Mga kapuso, pagdugok sa mga sumilimba sa mga simbahan sa Western Visayas, lauman sa pagsugod sang Misa de Aguinaldo Buwas. Seguridad sa mga simbahan, tutukan sa Police Regional Office 6. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live sa Haro Cathedral. Kim? Jert, masobra sa kalibo ka police personnel kag force multipliers ang iga-deploy sa 214 ka mga simbahan sa Western Visayas kadungan sang pagsugod sang Misa de Aguinaldo. Preparado na ang mga parokya sa Archdiocese of Haro sa pagsugod sa Misa de Aguinaldo Buwas, December 16. Magalawi gini tubtob Disyembre 24. Kalabanan sa mga parokya, magasugod sa Misa alas 4 sang kagahon. Apang may parokya nga lain man ang schedule. May simbang gabi man o kon misa sa paghulat nga magasugod karon sa gabi, tubtob Disyembre 23. Sa Haro Metropolitan Cathedral, alas 4 sa kagahon ang Misa de Aguinaldo kag alas 7 sa gabi ang misa sa paghulat. Suno sa Archdiocese of Haro, ang siyam kaadlaw nga misa ang bahin sang pagsakripisyo sa mga Katoliko ante sa pagselebra sa pagkabunag ni Jesus sa Disyembre 25. Halad naton no, sa Ginoo, sa mahal nga Dios, sa regalo ginatag niya man sa aton, wala sing liwan kundi si Jesus. Amo na nga ang Misa Aguinaldo, gituwag naton. Aguinaldo is a gift. So ang gift sa Dios sa aton, tagang aton niya po pagbugtaw sa aga is also our gift. 5 pa lang katuig, naging tradisyon na ni Isaiah magsimba sa ila parokya sa San Lorenzo, Guimaras. Importante niya ang simbang gabi kay siyempre palapit na ang Christmas. Amo na ni ang time nga mag-upda na natin nga pamilya pag amo na ang pinaka-importante lang is madumduman natin si Jesus. Excited naman ang 57 anyos nga parokyano nga si Emelita sa pagserbe sa simbahan kag mismo pagtambong sa misa sa sulod sang siyam kaadlaw. Amo lang nila pangayo ko sa Pasko, ang pagigugma, pagidait, kag ang pagkamaalwan. Suno sa Police Regional Office 6, masobra sa kalibo nga police personnel kag force multipliers ang iga-deploy sa 214 ka mga simbahan sa Western Visayas. Pila sa tutukan kag luyag matap na sa kapulisan ang petty crimes kasubong sang pickpocketing. Iniya nga mga kapulisan naton in place na niya sa mga simbahanan. This is aside from mga police personnel naton niya sa gihapon nga magapatigayon sang mobile patrol. Kag miyara man kita ya personnel ya nga may mga beat areas nila ko sa diin covered Manila ining mga churches. Jert, may lead wall nga igaplasta diri sa gwa sang Haro Metropolitan Cathedral para sa mga sumilimba nga hindi na makaigo mismo sa sulod sang cathedral. Panugya naman sang Archdiocese of Haro sa mga sumilimba nga kung hindi gid nga malikawan nga malate sa misa, mas maayo nga magdala na lang sang kaugalingon nga pulungkuan. Jert? Maraming salamat sa update, Kim Salinas.